Extension sang enrollment period subong nga tuig nagresulta sa pagtaas sang numero sang enrollees sa Western Visayas base sa record sang DepEd Region 6. Inyang gintutukan ni Daryl Marie Sarmiento live. Daryl? Then matapos kin-extend ang enrollment period para sa school year 2021 to 2022 na record sang DepEd ang increase sa number of enrollees sa mga bulutuan sa riyon. Sa pinakaulihing record ng DepEd Region 6, naglabot sa 2.2 million ka mga estudyante ang nagpa-enroll sa buong school year. Inisunod sa DepEd ang nanging resulta sa ginpalawig enrollment period. Madumduman nga kutob September 15 lang kuntaning enrollment, apang gin-extend ini tubtub sa buong adlaw. Ang numero sang enrollees ang mas mataas kung ikumpara sa nagligad nga tuig, ngayara lang sa 2,048,778. Diri sa Pandak Elementary School sa Banwa, Pavia, sang una, sobra lang 1,000 ang enrollees. Subong nagdangat na ini sa 1,400. Namutikan sang bulutuan ang pagdamo sang mga nagpa-enroll gikan sa pribado nga eskwelahan. Daw nagtaas gid man kay halin ang mga estudyante naton sa private school kay tungod nga pandemic subong ga problem sila sa ilang nga mga inugbayad sa tuition, so laban gid ma'am naga-transfer sila sa public. Sunod sa mga maestra, humalin sa gin-extend ang enrollment period, wala man sang ginbag-o sa mga requisitos. Na-cater man namon ang needs ng mga learners sa mga parents, so gina-follow man gyapon namon ang protocol ag ang flow sa enrollment gina-follow ginamon ang mga procedures. Zen ginalauman sa madason nga mga inadlaw, mahibaluan na ang final count sa number of enrollees para sa sining school year. Zen? Madamo nga salamat, Daryl Marie Sarmiento.